May nga po Negros. Inin DigiCast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update nyo kami via Facebook Live kag sa amon nga YouTube channel. Kag subong batayan mo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yan na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Apat na ka mga barangay may positive nga kaso sa ASF sa Negros Occidental. Pagkaka sa flying voters sa listahan sa COMELEC, nagapadayon. Bacolod City, may 1,450 ka flying voters. Nagdagat na sa 15,000 pesos ang reward sa makatundo sa nagabaligya sa karne sa Ido sa Bacolod. Subong adlaw na eksperyensyahan ang pinakamalawig nga adlaw kag pinakamalipot nga gabi. Kag sa good vibes, may zuna nga magasapupo sa mga kasapatan gikan sa Amlan sa Negros Oriental. Iratanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, subong adlaw maeksperiensyahan ang pinakamalawig nga adlaw kag pinakamalipot nga gabi sa Pilipinas sa 2023. Ang summer solstice ang isa sa astronomical event nga nagakatabo ko ng actual tilt sang Earth ang natuon sa adlaw. Gani nagaresulta sa pinakamalawig nga adlaw kag pinakamalipot nga gabi sa sining nga 2023. Sunod sa Weather Bureau nga pag-asa, inimaan ang patimaan sang pagsugod sang summer sa Northern Hemisphere. Sa iban nga mga lugar, gina-take advantage sa mga pumuluyo ang ining nga adlaw para magpatigayon sang outdoor activities pareho sang picnics, barbecue kag bonfire. Kag para sa iban nga mga kultura kag sibilisasyon ining nagaserbe nga major occasions. 5:28 AM ang sunrise kaina sang aga kag 6:28 naman ang sunset. Sa number 9, Department of the Interior and Local Government ang nagpatigayon sa karon sa apat ka adlaw nga assessment sa mga 61 ka barangay sa Bacolod City. Gisuguran sa katapos ang DILG Bacolod ang performance assessment sa mga kabarangayan sa Bacolod agud mapatod ang ilay kasarang sa pagpatuman sa mga programa may kaangtanan sa fiscal management, peace and order kag disaster preparedness. Sunod sa kay May Malungayan, program manager sa DILG Bacolod, ang apat ka adlaw nga assessment kabahin sang review kag evaluation para sa seal of good governance sa mga kabarangayan. Ini man ang gidalauman makahatag giya sa mga botante sa pagpili sang lideres ilabi na sa nagahilapit nga barangay kag sangguniang kabataan elections. Ang performance sa mga kabarangayan ang manginbasihan man sa assessment sang syudad para sa seal of good local governance. Based sa results ng SGLGB, at least makita nila kung paano man nag-perform ang ilang mga barangays. Ang assessment result, this will be calibrated pa, no? And depende pa na sa amon nga focal person. But within the year, ang result available na siya. Nag-i-announce mo na kung sino ang passer or non-passer for the SGLGB. This will serve as a challenge kag basis para guide nila paano nila ma-improve ang ilang mga kakulangan pa sa ilang nagkakalain-lain na barangay. Sa number 8, isa ka quarry site sa Negros Oriental ang natukiban sang kapulisan kag ginbisita sang gobernador. Natikba sang Criminal Investigation and Detection Group sang PNP ang operasyon sang quarry sa probinsya sang Negros Oriental. Ini kasunod sang mando ni Negros Oriental Governor Manuel Chaco Sagabarria angot sa pagtapna sang illegal quarry operations. Nagpadulong ang gobernador sa nasambit nga site kaupod ang provincial team kag CIDG. Nagpahibalong CIDG kay Governor Chaco tuoy sa nadakpan nga quarry operation. Natikma ang delivery sang balas kag graba sang isa ka private quarry operator matapos nga mapaslawan ini nga magpakita sa mga dokumento. Wala anay ginhingadlan sa publiko ang mga nagkaladakpan. Bangod sa legal procedures nga kinahanglan sundon, ining isa sa mga mayor nga pulisiya ni Gov Chaco nga tuyo isulong ang preservation sang dunang banggad. Sa number 7, nag-ala Spider-Man ang isa ka ginaligar kawatan nga naglumpat-lumpat sa mga atop sa mga pamalay sa Villa Socorro Subdivision sa Bacolod City sa kagabi. Pero natrap siya kag nadakpan sa ang pulis. Sa video nga kuha ni Elro Villarosa, makita ang ini nga lalaki nga gidakop sa mga pulis ang kagabi sa Villa Socorro Subdivision sa Barangay Takuling sa Bacolod City sa kagabi. Gikan siya sa Espino Subdivision
kag may naglagas man didto sa iya amukon nga nakalabot siya sa katupad nga subdivision nga Villa Socorro. Baygin sulod siya nga balay pero namutikan siya sa tagbalay kay mga alas 7 pa lang sang gabi. Naglumpat-lumpat siya sa katupad nga mga balay kag nag-ala Spider-Man pero tigayon nga na-trap kag wala na makapalagyo sang naabta na sang mga pulis. Kag ang sako niya nga bitbit ang hindi na makita kag suno sa mga saksi may kaupod pa ang sospek kay isa pagid ka lalaki nga nagasakay man sa motorsiklo pero tigayon nga nakapalagyo. Temporary nga gindetain sa Police Station 6 ang amo nga persona. Sa number 6, nagdangat na sa 15,000 pesos nga reward sa makahatag impormasyon batok sa nagabaligya kag nagapamakal sang dog meat ang gintanyag sang Animal Rights Group kag Bacolod PNP. Yari ang report. Sa pagsinapol sang katapos ang Alaga Bacolod nga ginalkipan sa mga Animal Rights Group PNP upod sa mga tiglawas sang kabarangayan na duso ang pagpatukod sang help desk sa mga barangay hall kag police stations nga sarang palapitan sa mga tagreklamo angot sa animal welfare complaints. Kabahin na diri mga kaso sang illegal dog meat trading nga ginakabalakan karon sang animal rights advocate. Suno kay Ai Gamboa, Vice President sang Community Animal Rescue Efforts sa CONCARE, madamo na sila sang nabaton nga reklamo angot sa grupo sang dog meat trader nga nagalambiyong sa mga kabarangayan agud magbakal sang ido sa tig 50 pesos ang bilog agud nga ihawon. Masubo kaya mga layaw nga ido ang nangin target man sang wala pa makilalaan nga mga persona nga masami sakay sa tricycle. Pero actually kami kasi ay nag-tie up na kami sa pulis, gingkaduan na, nakitaan na, na-locate na ang lugar. Pero ang problema, si Tories has to be caught on act. Ang grupo nga Back Project PH ang nagtanyag na sang 5,000 pesos ka reward sa mga makahatag impormasyon batok sa mga responsable sa illegal nga dog meat trading. Ang pamunuan sa Bacolod City Police Office nag-offer man sang 10,000 pesos nga reward agud matap na kag madakpan ang mga nagapamakal kag nagapanakop sang ido agud ihawon. Ito po ang number ko, 0969-573-7167. Kung may kaalaman kayo sa dog meat trading, okay, I'll give 10,000 sa bawat information. 10,000. Pasensya na po kayo, yun lang po makakayanan ko. Pero malaking bagay po sa inyo. No question sa positive operation namin sa mga dog meat trading niya. Hulihin po natin yan. Nagligad lang nga tuig sang na-intercept sang katapos ang Police Station 10 kag gwardya sang slaughterhouse ang 7 ka mga ido nga ginbilin sa mga dog meat traders sa barangay Handumanan. Nagapating Back Project nga kalabanan sa mga ido ang mga layaw nga ginsikop sa nakapalagyo nga mga persona. Sa number 5, kaunda drug group ang nag-isahan na sa karon nga drug group nga nag-operate sa Bacolod City kag ginatingguan sa kapulisan nga man-neutralize. Anom sa mga anay kilala nga drug group nga nag-operate sa Bacolod City ang tigayo na kanatap na sa katapos sa Bacolod City Police Office. Pero suno sa kay BCPO OIC Colonel Duel Alinio, mahimo nga ang nabilin nga katapos sa mga drug group ang nakighimbon karon sa kaunda drug syndicate nga amo na lamang ang nagapabilin nga grupo nga ginatingguan nga ma-neutralize ang kapulisan. Nagligad lang ang Hunyo 2 sa nadakpan sa katapos ang Cebu Police Provincial Office ang nakabig subgroup leaders ang kaunda drug syndicate sa probinsya sang Cebu. Nagligad lang man nga Domingo, nadakpan ang high-value individual nga si Rene Lapera Jr. paagi sa bypass operations ng kapulisan sa barangay Pahanukoy. Na-recover sa suspect ang kapin sa 5.4 million pesos nga balor sa shabu nga ginapatian halin sa kaunda drug syndicate. Punta na yan, ngayon, sino ba yung mga nagbebenta na yan? Ang problema kasi siyempre rito, yung listahan na hawak namin, siyempre binabalidate namin yung linkages nila dyan sa mga existing drug, ay doon sa existing drug group namin. Which is nag-positive naman kasi yung nasa lista doon sa kaunda is doon sa latest arrested person namin na drug pusher dito, doon siya kumukuha. Yun ang nagbabagsak sa kanya ng illegal drug. Sa number 4, sarang magpaidalom sa Witness Protection Program ang mga nakasaksi sa Himamaylan Massacre. Inigit pasalig man sa Negros Occidental Police Provincial Office. Sa press conference ang kahapon sa Nokpo, ginsiling sang spokesperson nga si Police Captain Jodeses Catalogo nga pwede magpaidalom sa Witness Protection Program ang mga saksi nga sa karon nagapangduwa-duwa nga magtindog bilang witnesses bungod sa kakulba para sa ilang mga seguridad. Damlag pa nagpagwasang pahayag ang Himamaylan PNP nga suno sa mga saksi nagpakilala nga katapos ang NPA
ang mga armado nga lalaki nga nagpalagyo matapos ang krimen. Bagay nga ginapanginwala sang NPA kag ginhimo-himo lang kuno sang PNP kag Army. Pero sunod sa PNP, ining base sa nangin pahayag sa mga saksi kag target nila nga magpasaka sang kaso batok sa mga suspect sa sulod sang isa ka bulan bilang mando ni PNP Region 6 Director Brigadier General Sidney Villaflor. Sa number 3, i-validate sa PNP ang militar ang peace and order situation sa probinsya may kaangtanan sa barangay kag SK elections. Inisunod sa kay Negros Occidental Election Supervisor Ian D. Ananoria nga nagsapol kahapon sa pamuno sa PNP kag Army sa probinsya. Sunod sa kay Ananoria, pila sa natalakay nila nga insurgency situation sa Negros Occidental, bisan pa ang pinakaulihi nga mga hitabo sa Himamaylan kung saan diin ginmassacre ang isa ka pamilya. Paatag niya, ang 17 ka mga LGU nga ginakip sa listahan sa election watch list area sang 2022 ang ilaman nga iga-assess kun bala saan to paili sa subong nga panahon. Sa badason nga bulan sa Regional Joint Security Control Center meeting, formal na nga mag-present ang military kag PNP sunod sa kay Ananoria. Damlag pa, ginreport man sa Police Region Office 6 nga may 3 ka posible private armed groups sila nga ginamonitor. Sa nagligay nga eleksyon sunod sa kay Ananoria, wala man sa ginreport nga presensya sang PAGS sa Negros Occidental. For validation, pamantanan gili. So, as we will be presenting our formal results sa RGSCC na, which will be scheduled later, maybe next month, early this month. Next month gili. Initially, kailang ginhatag sa inyo ng mga iwas ang from what we discussed, ang 17 to nga mention was from the national headquarters, and it among na siya sang 2022 elections sang national. So subject for validation pa na siya if the political situation is the same. Sa number 2, padayon karon ang pagdinlo sang voters list gikan sa mga double registrants o kon mga flying voters. Sa initial list ng Bacolod Comelec suno kay Attorney Katrina Trino Kanya, may 1,450 ang nalakip sa listahan. Karon nagapadayon pa ang pagpangdilit. Sunod sa iya, ginapaabot nga mas manubo diri ang aktual nga madilit sa listahan. Sunod kay Election Supervisor Ian Lee Ananoria, sa mga kabanwahanan kag syudad padayon man ang pag-finalize sang listahan sa mga botante. Kung matigayon ang tanan, iga-adjust naman sunod sa iya ang Project of Precincts bangod sang ginpangkakas nga voters. Ining igasabit naman sa Manila. Sa Agosto 28 naman, tugtub Nobyembre 29 ang election period. Ang kagapon, nag-ERB na kami, gina-finalize pa sa buong sang EBAD kung pila gid amon nga pagkakakson sa voters list. Doda kung Bacolod, sir, ng 17. I think dodamo ila. O mga AFIS, actually double registrants na sila nga namatag nga flying voters. So subong way na. So as amon ning Mayo subong kay as accurate as possible amon nga voters list. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Banuwas ang hinigaran may ara na sa positibo nga kaso sang ASF. Samtang isa pagig ka barangay sa Silay City ang nagdugang man nga kaso sang positive sa ASF. Sa June 9 nga report sa Bureau of Animal Industry sa Department of Agriculture, Regional Field Office 6, nagpositibo sa African Swine Fever ang baboy gikan sa Barangay Anahaw. Sa amuman nga report may ASF positive man sa Barangay Lantad, kag Hawayan sa Silay City. Dablag pa, may ASF nga kaso nga gid-report sa Barangay Patag kag Ginhalaran sa Silay City. May ASF man nga kaso base sa among nga report sa BAI sa Barangay 5 sa Victoria City. Suno kay hinigaran Mayor Nadia Arceo, silang damlag pa nagpatigayon sang testing sa Barangay Anahaw kag Kambaog. Suno sa iya, may positibo nga kaso sang ASF sa Kambaog. May 12 ka mga barangay sa hinigaran nga nag-report nga may nagkalamatay nga mga baboy nga nagdangat na sa 541 sa karon. Tuyo maghatag sang banwas ang assistance nga 500 pesos sa mga namatchan sang idik kag 1,000 ka pesos naman sa mga dalagko nga baboy. Sunod sa kay Engineer Albert Barogo, ang OIC sang Department of Agriculture, may programa ang DA nga mabuligan ang mga apektado sang ASF pero ini ang para sa repopulation o kunyad tong mga naga-recover na. Ang affected niya kabaog nga agreset tayo unong ilabilog ang agreset. Ang napatay sila 317
Kababoy. Sa Kambaho lang. Sa kabaog na. Yung financial assistance naman, kung ano siya, yes, sa manual, kamay, 500 pesos per piglets. Per piglet. Per piglet, Mayor. Oo. Ba, ina nga Per resort. pig or per piglet? Piglets, ang piglets 500. Ang mga pig nga, ang dagko, tag sa kalibo. Kag sa good vibes, mga kasapatan nga damlag na pabayan sa isa ka zoo sa Amla Negros Oriental ang natalana nga isaylo na sa isa ka zoo sa Kalibo, Aklan. Sa post ni Ramon Dios ang Kalibo Ostrich Farm iya ginsiling nga sa malason nga simana ang tanan nga mga kasapatan sa Amlan Zoo sa Negros Oriental ang sayluhon na sa ilang nga zoo ukon sa Kalibo Ostrich Farm. 80 tanan ka mga kasapatan suno kay Dio ang ila iga transport nga nagalakip sang tigre, buwaya kagiban pa. Damlag pa ang animal welfare group nga Community Animal Rescue Efforts Second Care Incorporated ang nagpangayo sang bulig nga ma-rescue ang kasapatan. Bangod nagniliwang na ini kag namatya na bangod man hindi mapakaon kag masapupo sang insakto sa nagadumala sang zoo. Naglabot na sa national media ang sitwasyon sang zoo didto kag subong may tigayon na nga nakasapupo sa kasapatan. Ang Ostrich Farm sa Aklan anangin isa man sa mga kilala nga zoo nga may nanare-sari man nga mga kasapatan. At least na rescue sila sa Kalawi kalit pa ang March ug April ang panawagan sa clear that so may group isa man kasungan masapupo na sa ila. Kag ano no importante gid nga mga wild animals naton may mga sapupo gid ilabi na nga ara sila sa hawla. Kagamay itong mga balita sa Negros Subungan Lao. Kaya man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imong nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.